Mga Ilonggo, ginkalipay ang plano sang city government nga kaksuna ang mga spaghetti wires sa Kalye Real. Inigitutukan ni John Sala. The place where the past is always present. Lugar nga kun mga manami nga landmarks kag historical sites ang pangitaon indi kagid mapaslawan nga makakita bisan diin ka magtulok. Ilabi na sa Kalye Real sa diin nahamtang ang mga dinumaan nga mga istruktura nga nagasimbolo sang sentro sang komersyo kag industriya halin pa sa ginbansagan ng syudad bilang Queen City of the South. Apang makabig eyesore kung ikaw ang naga-sightseeing sa syudad bangod sa mga nagalapta nga kable sang kuryente. Kung mag-picture o kung mag-selfie-selfie ang mga turista, ang mga kable bida-bida man sa mga picture. Bangod sini, ginanunsyo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga igahalin underground ng mga kable sang kuryente kag telco sa Kalye Real kag mga plaza sa syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde, sa ila pagsinapol sang more power kag telcos, nagkasugot ang mga representante sa mga kumpanya sa ini nga desisyon. Pabor naman diri ang mga Ilonggo. Di para man magtinlo ang syudad para nga mahipit man ang mga wire na gakinalat para okay man lang tawon man lang. Okay man nga amo na nga project kay para ano bala sa mga subo nga mga kabataan bala para makita man ang view kung ano kanami ang Iloilo. Suno kay Manong Dens, maluwas sa pagpatahom sa mga lugar sa syudad, mas safe man kuno kung ibutang ang mga kable underground. Mas namin kay para safety ang wire sa babaw hindi na mga ano sa mga truck to magsulod. Upuan kay si Dido Linduque, John Sala, One Western Visayas.